Bombo Business News. Ginhingyo sa isa ka grupo sa Office of the Ombudsman nga imbestigaran ang mga opisyal sang Energy Regulatory Commission bangod sang kapalpakan nga matap na ang pagsinaka sa balayran sa kuryente. Ang nagpasa sang request sa Ombudsman amo sa United Filipino Consumers and Commuters President Rodolfo Javellana. Ginapaimbestigaran sa opisina ang past and current officials sang opisina para sa power rates nga amo ang ginalantaw nga nagresulta sang overcharge sa mga balayran. Sunod sa grupo, binilyon ka pesos ang nasukot sa power consumers, gani dapat ini nga i-refund. Sa sulat, ginmensyonar ang mga alegasyon sang sobra nga pagpanukot nga nagalabot sa 50 billion pesos. Ginlakip sa reklamo ang mga kantidad sa regulatory cases kag sa reported figures sa media. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Samtang sa aton nga reference rate, ginbasa naton din sa closing transaction sang Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subo nga aga. 61 pesos and 55 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 87 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 47 pesos and 90 centavos ang baylo sang isa ka Singapore dollar. 16 pesos and 43 centavos ang baylo sang Saudi Real kag 71 pesos and 15 centavos ang baylo sang isa ka euro.